This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Ang ginatawag nga Call of Duty ang wala sang may ginapili nga sitwasyon. Iningin pamatudan sing isa ka Army Reservist nga nangisog agod maluwas ang isa ka pamilya sa nagluntad nga baha tugas ang Bagyo Odette sa syudad sang Sipalay. Ang istorya sa sining episode sang Baganihan. Naguba ang mga dingding kag naglulupad ang mga atop sang balay ni Sergeant Warren Salde sang 605th Ready Reserve Command sang Philippine Army sa Sipalay City amo nga wala siya makareport sa duty sang magwaswas ang Bagyo Odette Enero 16 sang gabi. Kaagahon na siya nga nakahalin sa Ilapuluyan sa Barangay Hill, Montilla. Pero sa alagyan pa lang, may mga residente na nga nagbalabag sa iya para magpangayo sang bulig. May isa ka pamilya nga na-trap sa baha sa malapit nga dike sa boundary sang Barangay Hill, Montilla kag Barangay Nauhang. Wala ako sang gamit, even PC o kon life jacket lang tani. Wala na ako nagisititan nga buligan, tapos laging kagtuan ko to sila. Then one by one nga ko to sila sir, salbar ko ila kabuhi. Kitong panawag sila sir. Biskan ang biskan ang tubig sir ga perti kadalom-dalom. Tapos ang karit da sir sang tubig. Perti kasulog. Isa ang Iloy nga si Jocelyn Lirasan sa natrap sa baha. Upod niya ang iya 14 anyos nga bata nga si Laika kag napulo ka tuig nga si Kim kaupod ang ila pa kaisa nga babae nga 10 anyos. Istorya ni Jocelyn last just na sang gabi sang nagbiya sila sa ila balay nga naguba tungod sa mabaskog nga hangin kag baha nga naglabot na sa 5 feet. Pagbakwit namon nagsulod ang tubig sa gamay nga balay. Tapos nasala kami sir pagdagan namon antes sani sa kasada kami dalagan ari pa kami dalagan sa piyak namon tubig na. Akong bata nga itong natruma nagsiling sa mabala mapatay ta hindi lang ta magbulagay. Bangod madulom kag tuman kabaskog sang hangin ginkulbaan na si Jocelyn kag ang mga bata samtang nagasaylo-saylo sila sa mga balay nga temporaryo nila nga matiniran. Basa kag kapoy nga naabda na sila sang kaagahon. Tubtob nga wala na sila sang may makadtuan. Ang malain pa kay nabuang man ang dike kabangdanan nga nagkusog pa ang nag-awas nga tubig baha halin sa malapit nga suba. Hindi na kami kaagi kay ang tubig sir tagaliog na namon. Nagbiring na ko tapos singgit sa tiyo ya kag tita ya nang to balik kamo kasi mama mapatay gini ko hindi kamo magbalik kay way na ko pirsa nagluntoy na ko sir. Tapos ginuyatan ko pa sa nga bala mang ginano kung mapatay kami updanay kami. Para sa Bag-Iloy, katapusan na nila. Wala na sila sang kusog pa nga magbato sa puwersa sang makahalalit nga Bagyo Odette. Tila mo libiyon dito, Lord, ikaw nang bala sa amon kung mapatay gimang kami, basta hindi na kami magbinulagay sa akong mga bata nga duha ka bilog. Pero, gulpi lang nga may nangisog nga naglumpat sa makusog nga baha. Kag nagtuhaw ang nakauniforme nga si Sergeant Salde. Mayo lang gani sir kay ara sa sir nakaduko ko sir pagbaduko ko amo na 5 maluoy ka sa amon buligi kami. Wala na ko sir nakulbaan sir kay samon sir sa Riscom gintrain na kami sir kung paano namon i-handle lang ang sitwasyon kay ginatrain kami sir sa may mga tabuang calamity ginatrain kami sir. Si Sergeant Salde among isa-isa nga nagtibong sa ila hasta nga madala sila sa madnabaw nga bahin sang baha. Pinakabulay ko na encounter sir ang bata sir sa dunga time kay ginkuga ako sa bata hindi ko mabasa ng bata sir kay ara sir sa panic nga time so lapit ko sir nga sir ang ginakapitan ko nga kable nga amo to sir do access namon sir nga mga tabok amo to ginhimo ko amo to tani nga lagyan namon lapit ko mano akong kamot sir mabuyan kitong ginkuga ko nimo sa to sir nang amo nang muhi lang ko sir sa labing mataas ikaduwa sir ginkalma ko lang akong ginkalma ko lang akong tagipuso nga paminsaron kag tapos sir gin paminser ko kung anong mga natrainingan namon dayon.
Huwag na kami ginapaminsar nga iban. Ginoo na lang gid kay nga. Huwag hindi naman kami ma-speak nga mabuhi pa kami Sir Mong. Basa man kag kapoy, pero madasig nga nagbiya si Sergeant Salde sa lugar, agod makahingagaw bulig siya mga kaupdanan nga mga reservist nga nagpatigayon sang rescue kag relief operation sa barangay Kabadyangan. Isa sa mga barangay nga labi nga nahalitan sang bagyo sa syudad sang Sipalay. Halos wala naman makapasalamat sanday Jocelyn sa iya ginhimo nga pagluwas sa ila. Wala naman sila sang higayon pa nga makakilit anay samtang masako pang tanan sa pagbangon sa halit sang bagyo. Sila naging inspirasyon ko man sir kay sa sinaang sir nga klitabo do na-appreciate man sir no sang aton mga tao sir nga kami sa reserve sir may ang ginatuman mo namon sir nga function during the time sir nga may calamity as ginamon sir gina-fulfill ginamon ang amon obligasyon. Ang pamilya ni Jocelyn wala pa mapatindog ang naguba nila nga balay. Ang iya anak nga si Kim ang iya anay ginpadala sa Bacolod bangod wala pa ini makarecover sa ila na agyan sa magwaswas ang bagyo. Muto ginalagaw-lagaw kay kaya trauma to sa gabi ito sa kung gabi. Nalipay naman si Sergeant Salde nga bisan paano kasubong niya nga nagatinguha ang pamilya niya Jocelyn nga malampuasan ang epekto sang kalamidad. Na gusto ko mangantani sa nga makita mo ka mga ngayon makawi pasalamat dito sa Samon sir. Kay pati man kaluoy Samon. Itsura na mo hindi mo kusla at least buhi kami. Pasalamat man sir kay kung wala siya way kami naambot ko ano nga mon natabo Samon. Kay kami kabalok ano matapos Samon kay palibot ta mo tubig mo. Buong hindi ko pa sir malimtan nga na amo to mamuntong na natabo Samon sa bilog ko nga kinabuhi 46 na ko sining 26. Do amo pa lang dito na agya namon nga mo sa to sir. Mong damo man bagyo sir na agya namo po hindi amo sa to sir. Bugal naman para sa pamunuan sang Army Reserve Company ang pagkabaganihan ni Salde. Ginakalipay man ini sang iya iloy nga halos hindi man makatulog sa pagkabalaka sa tion nga may trabaho ang iya kamagulangan nga anak. Inibisan pa, napaslawan man si Salde nga mangin isa ka-organic nga soldado sang Army. Proud gid nga ano siya kahit ti dugay na gid mataring handom niya nga mangin military ti dugay migaupang gid. Oo, sining ko sige na nga ko ano ng board exam kay makuan ka na sa DE kun anong Mayo. Tiga plano sa siya mang provide ko laptop si ko Diyos ko di ko na kaya ya. Kay walo ni sila kabilog siya pa ng subang. Siya pa lang na iyang do tani na kuan namon nga makabulig. Madamo man sa mga netizens kag mga kaupdanan sa Ready Reserve Company ang nagdayaw kag nagapasalamat sa pagkabaganihan ni Salde. Iban sa ila, ginsabat pa ang pang Noche Buena sadto sang ila pamilya. Sa edad nga 29 anyos, porsigido karon si Salde nga matapos kag makapasar sa licensure examination sa kurso nga agriculture. Agod man mapuligan kag matibong ang pagpangabuhi sa iya pamilya. Inisamtang nagapabilin man ang iya dedikasyon sa serbisyo bilang Army Reservist nga wala sang ginapaabot nga anuman nga kabaylo. Proud ako sir na I am reservist din. I am willing to sir na i-serve ko ang akong kabuhi. And kay sir sa kung ano pa sir ang mga magadason ng mga hitabo sir. Siling nila ang kaisog kag pagkabaganihan sang soldado wala lang ginatakos sa mga nalutos niya nga kaaway kundi sa kadamuon man sang kabuhi nga iya naluwas sa giyera man ukon trahedya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.